58 anyos nga babae patay matapos makuryente sa Alimujan, Iloilo. Sa Lambunaw, tricycle driver patay man, tugas ang pagkakuryente. Si Julius Bilacol nakatutok. Binawian sang kabuhi ang 58 anyos nga babae matapos makuryente sa barangay Taban, Manggining, Alimudian, Iloilo kahapon sang aga. Base sa investigasyon sang Alimudian Police, nagapanilo ang biktima nga ginkilala kay Pempal Andea. Sa iya mga tanom nga saging, sang iya natandog ang linya nga nagaangot sa electric water pump. Accidentally ni na nakapunta niya ni kay na detach ang electric ground sang electric wire poste sang eleko. So nga nag-attach man sa electric water pump. Gilayon nga gindala sa Alimudian Rural Health Unit ang biktima, apang gindeklarar nga dead on arrival. Ginbisitahan man kuno sa mga personnel sang Ileco 1 ang lugar, kag wala sang nakitaan nga problema sa wiring, kundi sa grounding lang. Nakaistoryahan na ang himata sang biktima kag sang tagiya sang water pump para sa areglo. Patay man ang 36 anyos nga lalaki nga ginkilala lang kay alias Alan matapos makuryente sa barangay Sibakungan, Lambunaw, Iloilo sang Domingo sang gabi. Ang biktima nga isa ka tricycle driver ang ginapahayag nga nagkayo sang ila kudal sa likod sang ila balay. Apang nakitaan sini ang nagawayway nga kable sang kuryente nga nagaangot sa babuyan sang etiyo. Gintuyo niya ini nga tukuran, apang aksidente nga nakatandog sa live wire. Julius Bilacol, 1 Western Visayas.